The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, Las 7:04. Maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Farming Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maying gabi. Mayong gabi aksyon pa sa aton mga listeners mayong gabi. Hari, lakas ang aton timpo sining gabi, no? Webes kita karon Mayo 4. Mayo 5. 5. Kalipat ko. Mayo 5. Hari, frontal system nag-aapekto siya sa pinakapunta sa namin dito sa Luzon. Particular sa Batanes kag Babuyan Islands. Idulot niya ng magalumon ng kalangitan nga may pagulan. Ang easterly sa ari naman niya nag-aapekto sa iban nga bahin sa atong kapungsuran, sa Caraga kag sa Davao region. Ang idulot niya magalumon ng kalangitan may lapda-lapda lang pagtupa sang ulan kag pagpanagob ngalin sa easterlies. Ang aton dire sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod upon na Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran. Generally fair weather kita, may pag-uum-guum lang aton kalangitan hasta magalumon ang aton kahawaan, may naligwin lang ini nga mga pagulan ukon pagpanaguob nga halin ni sa easterlies kinaudan sang localized thunderstorms. Diri sa Western Seaboard sa aton sa Kabisayan na paidalom kita sa mahinay asa sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin maghahalin sa direksyon na sidlangan pakadto ng bagat na sidlangan east to southeast sa aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ng pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May normal kita nga wave height 0.6 hasta 2.1 metros ang aton astronomical tide. Kag alas 5:56 sining hapon nagdunod siya ring adlaw magabot lak din siya alas 5:25 buwas sa aga. Ambot na lawag kung high tide, low tide. Okay na, Sir Gan. Dason ang aton nga temperature arita 26 hasta 33. Kapaang. Gatagiti Yung ba? palang tapaw siya. Ang ginabahulay ko di gana isubo. Kalain yun sa igaw sang init, no? Kain, Perti ka dyan, no? Makuna 33 to 21.4. Perti kataas. Taas gid ka tama, no? Di buksan tagin karon ng aton nga bintana Laban. May lamok man da, moskitero lang. Moskitero lang. Ilang dako-dako nga lamok ka kay base kawaton kita karon kun. Kung isa gani gagwa ko sa moskitero si pasudlon ko tanan nga limok. Lingko ato nas la tanan sulod dire naman ko sagwa. No. Hindi lahog lang na Sir Gan, no? Oo. Sige. Pero ting Lunes ta tawhay ged, Lunes. Daway kwan way Mayo Wow. ang palabuton ta. Daway ta may nakita nga disturbance. Do may butsilingaw na may pala abuton ta. Oo, Mayo way ta may nakita nga kwan di nagapulon-pulon somewhere sa Northwest Pacific. May lakat sang panahon mayo gining lakat Mayo sang gid, palabuton pagid sang ibanda, no? Oo. Amo na. Binabantayan namon na kay ang iba nagapamangkot kay mabuto gid sak no. Ati laban gid butuhan ta gid. May isolated lang ang mga pagulan pero wala tropical disturbance
kag ulan gid nga damol wala. Oh. Pero sa Martes, Miyerkules sigurado may maulan gid. Maulan siya kay tungod sa init na mo. Isolated rin showers na mo. Abi ko maulan sang luha sa nagkalapyerde bla. Ay, oo. Pwede man. Oo. Lahog lang na, Sir Gan. Ano? Sir Gan, salamat. Gan, may gabi. Okay. Sige, sir. Action firing line. Sige, talo-tawag gid palibot ta. Amuna grabe ka paang no? Halalong gid kamo kay ina nagwa lang kita pag pila lang ka minutos nga na silakan kita sa adlaw. Grabing pating tangkugo mo duga batsyag no? Ay, perte, no? Inom gid mo tubig mga kaaksyon para replacement na sa inyo sini nga balhas nga nagaginawa sa lawas nyo. Sige, sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay si Dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:09 na subong adlaw Webes kita. Yari na sa Mayo 5, 2022. Action firing line. Bukas na nga aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mag-action. Text hotline naton sa 0963-757-0874. Ang aton sa pamangkot sa mga gabi, simple gid lamang. Ano gid bala ang dako nga mabulig sa mga endorsement, mga kaksyon sa mga religious group abi diri sa pungsod Pilipinas, kang iban daw ginaagawan ang mga kuan mo relihiyon mo. Action firing line. Kung ikaw hindi maendorso sa isa ka relihiyon, matsako duga luya ang isa ka kandidato, no? Ano bing dako gid nga mabulig nila sini? Kamo abi kambal man da abi kon anong paino-inon nyo mga kaksyon kay basahon ta karon di dugaya. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, tubdoblas nuwabing tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa balita lokal mga kaaksyon, bawperte man ni nagluntad dira sa Banwa sang Hinigaran kagabi, gina-check pa rin sang kapulisan kung ano kalihitimo ang akusasyon sang duha ka mga barangay kagawad nga ini sila ang ginsulod sa mga armado nga mga tawo, bit-bit ang mga manugbo man lang nga armas pero timpatay kasi di kang puruhan ka kag nagapangita sang kwarta kuno nga iya sang eleksyon. Action firing line. Ginaimbestigahan pa sang kapulisan samtang iban nga mga balita 8 ka mga barangay sa probinsya duga nga gindeklara sang PDEA nga drug cleared mga kaaksyon. Action firing line. Kagang Philippine Army preparado na sa eleksyon na sining palaboton nga Mayo 9 sa mga areas of concern. Action firing line. Kag diri sa Bacolod preparado naman ang City Disaster Risk Reduction Management Office sa Lunes man nga adlaw dako maning papel nila mo no sa mga butuhan sa mga polling centers kiti mainit ang panahon, dapat may mga medical man kita, medical personnel man kita nga maka-standby basi may maglain pa matsyag na kundi may madulong gilayon sa ospital. Action firing line. Ang iban nga balita sa probinsya, mga Negrense, no, ginpanawagan ni Gov. Lacson nga magboto sa eleksyon. Resulta sa eleksyon dapat batunon sang mga kandidato kag subong man mga supporters kay kung kisa daw ga una-una panaya pudag-pudag ang supporters sang sa mga kandidato. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na mga detalye karon maka-action kay mga dalagko nga balita sa international kag national tulotokri on tamaniho. Action firing line. Bao ang World Health Organization mga kaaksyon liwat nga nagpagwa sang report nga may duha naman ka bag-o nga Omicron sa variants mga kaaksyon nga didto na detect ini sa South Africa. Action firing line. Sa Nobyembre last year na kitaan ini pero ti subong lang na ginawa mga kaaksyon, amo ni subong ang pinakadominante didto sa South Africa kun nga nga madamo sa gihapon didto ang biktima sining COVID-19. Action firing line. Ining ginatawag nila nga B4.4 kag BA.4 kag BA.5
kag ang isa pa gid diri may ari pa gid BA.2 mga kaaksyon nga most dominant man nga sub-variant sining nasambit iya nga si Omicron sa idalom gihapon ni COVID-19. Firing line. Balantayan gid ini no, samtang ang Okta Research diri kita sa Pungsod Pilipinas nagpalayag sa ila sining projection panan-awan pagtuon nga pagtapos gid yaho sang Mayo 9 nga eleksyon, maybe sa dason nga simana abi no, mga 15 na abi pasaka, ginalantaw nila nga magalabot sa 500 tubtob 1,000 ang kaso ni COVID-19 dito sa National Capital Region. Action. Firing line. Kina ang palayag sang Okta Research Field Doctor nga si Guido David mga kaaksyon. Siya amo na ang amon siri nga pagtuon subong. That's why nga gina-advance na nila to inform the public, at least ang publiko makapagpanghanda man kag kabay pa gapangamuyo man sila nga hindi ina matabo mga kaaksyon. Firing line. Kay ina mga projection gid lamang no. Subong nga sinimana ang National Capital Region, ang daily nila nga rates dito ara sa 100 cases no. Isa ka gatos kung magasaka ini kag magapadayon nga nagasaka mga kaaksyon, tiya mo na nga ginakakulbaan nila ining 500 tubtob 1,000 ang adlaw nga kaso na dason nga mga sinimana. Action. Firing line. Kabay lang nga hindi lang gid no. Ang iban nga balita dito sa national, ginpasiguro iya sang Malacañang sa idalom subong sang Duterte administration nga ang utang sa Pilipinas magamit gid sang husto. Hindi ini pagwaldason sa bisan ano lang nga mga bakal nga hindi maayad bala, dapat gamiton gid ilabi na gid sa COVID-19 response no iya sa Malacañang. Firing line. At Mayo man na no, dapat kon ang kwarta nga sang gobyerno gamiton gid para man sa gobyerno no. Ang iban abigata lang kun din kadto iya nga mga bulsa. Samtang ang PNP makaaksyon, may bag-o nga officer in charge sa maabot nga Domingo or pagtupa gidya sa Lunes in the person of Lieutenant General Vicente Danao Jr. No? Ini si Danao Jr. makaaksyon in butang ni Presidente Rodrigo Duterte nga officer in charge no? Sa PNP naton, matapos nga si PNP Chief Leonardo Carlos ang mag-retire na or ginatawag nga mandatory retirement sa edad niya nga 56 sa palabuto nga Domingo, Mayo 8. Firing line. Ining ginakuan ining si Vicente makaaksyon, ang former man nga Davao City Chief sadtong panahon man ni Presidente Rodrigo Duterte nga alkalde siya didto, and graduate ini sa Philippine Military Academy kag class 1991. Firing line. Sige, ang iban nga balita makaaksyon are, no? Kabalo ka subong hindi pagid naton masigurado kung may ara gid bala sang mga kandidato nga nagabayad sa mga rebuilding nga hubon diri sa aton sa Pungsod Pilipinas agod nga protektahan ang ila sini pagpangampanya kag makabulig man buto sa ila no sa tion sang eleksyon. Firing line. Suno dire kay Defense Secretary Delfin Lorenzana mga kaaksyon, naga-residido ini siya nga maga-file sang disqualification case batok sa kandidato nga madakpan nga may ara sang permits to campaign mga kaaksyon nga gikan iya sa mga rebuilding nga hubon. Firing line. Tikod diri sa aton si PPNPA o kung ano man nga mga grupo abi sa kabukiran nga nagadominar man kag pwede ka lang kapanganpanyada kung ikaw magahatag sang poder o kung kwarta sa ila nga manginsulhay ang pagsuhot-suhot nimo didto abi. Firing line. Ini ang palayag makaaksyon ni Lorenzana matapos ang yasining ginpamangkot sa National Task Force to end sang local communist alarm o kon armed conflict makaaksyon sang kahapon ano. So suno diri sa kay Lorenzana, siya way sang pagduha-duha ang pag-file sang kaso nga disqualification sang isa ka kandidato
we don't know kung paano i-plastar ina, no? Kay ti suno diri sa iya biased gid man niya ang mga rebuilding nga grupo kag sa idalom sang COMELEC Resolution number 22-0179 ginabawalan kag ginadumili gid ang kaangay sini nga sitwasyon. Firing line. So sa kadugayon na sang panahon sining eleksyon diri sa Pungsod, Pilipinas, daw never pa ko nakabati nga may ara sang kandidato nga filean sang disqualification or any cases abi nga nadakpan nga nagabaton sang puder gikan iya sa mga rebelde kag nagabayad sang permiso. O galing kay kung ikaw isa ka kandidato mga kaksyon, kung ikaw ka kandidato mga kaksyon, si Toto Deliog tadaan. Toto ara na siya. Kung ikaw isa ka kandidato mga kaksyon nga gusto mo ya magdaog, no? Kung gusto mo ya magdaog kag wala sang sablag sa imo sini pagpangampanya, mangita kagid man sang paagi kung paano ka mangampanya nga wala sang may magtandog dira sa imo. Action firing line. Normal ina nga sitwasyon kag ang amo man nga panahon nga ang iban dira nga grupo hindi man lang ang grupo sang CPP NPA, may mga iban ba na nga grupo nga nagagrupo-grupo lang nga daw gusto nila magpangwarta lang. Nagligad nga adlaw na interview na Action Alvin Graba ang katapo sang NPA ato spokesperson kag nagpalayag nga wala sang mga ginahimo ang grupo sang rebelde diri sa Negros Occidental nga nagapanukot sukot o ko nagapangayo kayo sa mga kandidato agod gid lamang nga makakampanya sila nga wala sang sablag sa diin man nga mga kabukiran. Action firing line. Subong gusto man lang naton hibaluon sa pila ka adlaw nga nabilin. We have 4 days more to go mga kaksyon. And election day na. Judgment day. Amo ni ang pagpili na sa ila. Ayhan may na-monitor ang aton sining Philippine Army diri sa probinsya sang Negros Occidental, siyudad sa Bacolod o kon sa bugos nga Western Visayas nga kandidato nga naga-donate gidman sa rebuilding nga grupo agod makapangampanya sang sulhay sa mga hilit-hilit nga mga lugar, mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Kaysa nagligad to nga mga sinimana, pamangkot nato ng Negros Occidental Police Provincial Office. So far, wala iya sila sang may na monitor, no? Ang ila sini nga intel iya unit mga kaksyon, wala sang may ginahatag nga mga reports abi, may may koneksyon sa nasambit iya nga report, no? Nga mga extortion diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Galing kiti ko ikaw kandidato nga hatagin man sang extortion money abi o kon permit abi kag magbigay kada. Hindi ka bang guro basta-basta magpanugid man kay ti dakpan ka na karon. Action firing line. Dakop ka na karon ano. So ari sa aton sining nga linya All lines of firing line. si Army Captain Makaksyon Kim Apitong sang aton sining nga third ID spokesperson. Sir, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa Action Radio Bacolod, sa Action Brian Morden. Magandang gabi po at magandang gabi po sa nakikinig sa atin. Aha, sir, maririnig tayo dito sa Bacolod at buong Negros Occidental. Check lang po namin, sir, sa Western Visayas, may na-monitor ba yung Philippine Army natin na may mga kandidato nagbibigay ng pera doon sa mga rebuilding grupo para magkakampanya sila na walang walang problema kung saan yung mga lakad nila, sir? Well, historically po, alam po natin na nangyayari sa mga nakaraang eleksyon rampant at may maraming impormasyon tayong nag-adapt noon. Pero with the advent po ng mga bagong law ngayon, tulad po ng Anti-Terrorism Act of 2020, kung saan itong permission to win at permission to campaign na tinatawag ay punishable na po under the Act. Yun. At yan po ay terrorism financing ang tawag po dyan. Plus, yan po ay pinagtibay pa ng bagong resolution na ilabas po ng COMELEC na kung saan po ay mananagot at mag-disqualify ang naman pong mga politiko ang nagbibigay doon po sa demand, extortion o
permission to win. No? So, extortion na po talaga ito, no? Mhm. Extortion ng CPP and PA terrorists. As of now, within the Panay and Negros, we do have information but wala pa naman pong confirmed, no? Mhm. Na napabalita, no? Na mayroong nagbigay, no? Dahil na rin ito sa continuous natin na paalala po sa ating pong mga politicians, no? I believe kahit sa Negros at sa Panay, nagkaroon po tayo ng mga signing, no? Covenant signing. Yes. Mhm. Nagkaroon din po tayo ng mga continuous na reminders na sa ating mga politicians. Not only to our politicians but also some individuals na alam natin nilalapitan Mhm. ng mga CPP and PA terrorists para po sa kanilang fund, no? Sa kanilang financing scheme. Mhm. Gusto po kasi natin matigil na ito. Ito po yung mensahe ng ating commander, no? Aha. Major General Benedict Arevalo. So dapat po itigil na yung pagbibigay, ano? Ng kung anumang tulong dito sa mga CPP and PA terrorists na ito. Mhm. True enough, itong pagpasok po ng first quarter ng 2022, we have conducted successful 18 combat operations, encounters for that matter. Karamihan dyan po sa Negros. Alam niyo po, 19 April, sunod-sunod po ang encounters dyan. Opo. Mhm. Mhm. Sunod-sunod din po yung mga namatay sa Mhm. panig ng kalaban. Aha. Meron din po yun, ang mga recovers ng mga baril, ano? At ang mga neutralized na mga top leaders, yung mga nahuli with the law enforcement operations together with the PNP. Kung nalala po natin, Mhm. mga deputy secretary, mga top leaders na namumuno po sa reyon. To include yung mga finance officers po nila. Mhm. Kaya kung makita niyo po sa relentless combat operations ng 3rd Infantry Division, ay natatamaan po natin sila at hindi po sila makapwesto. Mhm. Ito marahil ang dahilan kung bakit hindi rin sila walang napabalita at wala talagang confirm pa Mhm. na nakapagbigay itong mga kung sino mang mga politician dito sa Panay Aha. at sa Negros. Dahil hindi po makaporma itong grupo ng CPP and PA terrorists dahil sunod-sunod po yung kanila pong mga setbacks, sunod-sunod yung kanilang mga debacle, Mhm. failure sa operations. So yung mga positioning nila para makapag-influence sila sa naturang mga area at barangay ay na-disrupt po natin o na-prevent po natin. Mhm. Napakamalaking importante po niyan dahil una sa lahat, papalapit yung election, that is one of our contribution Mhm. sa ating PCAS as part of the security forces Aha. para sa papanating na election. Mhm. Alam naman po natin na maraming mga threats, ano, na maaaring gawin itong mga CPP and PA terrorists. Mhm. Pero yan po ay monitor po natin at patuloy po natin silang tinutugis po. Yun po yung natin dyan, yung ginagawa po natin sa ngayon. Mhm. Ngayon din po, alam po natin na nagkaroon ng encounter dito sa area ng Candon, no? Sa Negros Occidental. Ang lang po natin dyan, ang tayo natin dyan minor po yung namatay. Opo, minor, 16-year-old yun, oo. 16 years old po. Aha. Mhm. At ang sabi nga po ng ating commander ay we strongly condemn yung patuloy na pagre-recruit ng mga Mhm. CPP and CPP sa mga minors para gamitin sa mga tulad yan, combat operations, talagang binabala po nila yan. Mhm. So wala po silang awa sa mga Mhm. CPP, sa mga nare-recruit nila, no, ng mga minors, graduates of age, talagang ginagamit nila. So, Mhm. hindi pa rin po yung monitoring natin at continue pa rin po yung combat operations. Mhm. At yan po yung ating masasabi sa ating publiko na gagawin po natin lahat para magkaroon ng state election. Aha. So yung sinabi niyo po kanina na mayroong natanggap kayong information, pwede man nating malaman kung ilang information yan mula dito sa Negros Occidental? May ilang mga kandidato kaya? Mhm. Mhm. Hindi po natin pwedeng sabihin, ano? Aha. At information pa lang naman yan. Hindi natin alam, baka mamaya hindi naman po yan totoo. So, Mhm. we're confirming po. Mhm. But there's no confirmed incident na nangyari po na may nagbayad po o nagbigay ng permit to win o permit to campaign. Aha. Maybe it might be siguro, sir, na yung like kagaya ninyo, Philippine Army, kung meron ba talaga yung pinakauna doon, yung permit na hinahanap, ano? Parang ganun po. Oo. Ito po talaga yung extortion, ano? You cannot say permit to win, permit to campaign. Ano po ito? Po. At kung naman po yung magbibigay ng CPP invaders na terorista, Mhm. may punishable po at 88 2020. Aha.
Sana wala na lang ano. Pero dito ngayon sa Negros Occidental siguro with the presence of Philippine Army doon sa mga areas na possible na mayroong mga NPA doon, ang laking tulong siguro kung bakit yung mga extortion na ito parang hindi nakagalaw, sir, ano. Oo. Mhm. Tama po kayo, lalo Oo. ngayon na nagsimula na itong deployment natin. Tuloy-tuloy na po yan. Hindi na Okay. So sana naman ano mapatuloy ito and hanggang matapos itong election na walang mangyaring mga extortion or baka may mga mabiktima pang mga kandidato. Alam naman natin na yung mga kandidato natin ngayon ilang araw na lang yung before yung election talaga paspasa na yung labas-labas nila, sir, ano, sa mga lugar, na mga liblib na lugar na hindi pa siguro napuntahan. Tama po kayo dyan. Mhm. Mhm. Pero sir, yung Philippine Army ngayon, kumusta yung preparation? Dito sa amin merong 18 lugar dito na tinawag na dito, IWAS, yung election watch list area. Ano ba yung mga presensya ng Philippine Army dito, sir? Well, before pa man na nagkaroon tayo ng simultaneous, tinatawag mo na simultaneous send-off ng ating tropa, we have convergence na with the PNP and the formal dispatch kahit last month pa. No? Tuloy-tuloy yung ating pagpa-planning at tuloy-tuloy yung ating pag-identify ng mga areas under the category ng election. At yan po ay tututukan natin tulad yan sa Negros, nakatutok na po ang ating po mga brigades at battalions dyan sa mga concerned areas na tinatawag. At tuloy-tuloy na po yan at hindi po tayo mag-down ng ating guard even after election. May na-monitor ba tayo, sir? Sana naman wala, no? Sa mga doon sa mga bulubundukin, na baka mayroong manggugulo during sa election talaga, election day, sir. Well, with the combat operations at mga encounters na nangyari, disrupted at na-prevent na po natin yung sila. At kahit po may election, tuloy-tuloy po yung ating combat operation. Yung mga malalayong lugar, tulad po ng mga isolated area. Alam naman po natin yung mga boto ay nasa urban areas lang naman po eh. Opo. Kaya yan po ay siguro tayo na mababantay natin ng maayos. Yung ating pong mga tropa o conducting combat operation ay tuloy-tuloy rin po yung combat operation even during election. I see. Sir, yung kunya po, reminders po, advice po sa mga voters natin at mga candidates during day of election, sir. Go ahead, sir. Well, magpalima lang tayo doon sa nagkaroon tayo ng covenant signing itong mga nakaraan sa lahat ng area. Yun lamang po, sa politician, we need a peaceful, peaceful lang po tayo, safe at good election. Meron din sa mga boboto, piliin lang po natin yung napupusuan natin na kandidato. Most likely, advice po namin dyan, huwag po natin iboto yung mga sumusuporta sa CPP and PA. Hindi po makakatulong. Sa atin naman, mga remnants sa tropa, yung tropa po, ay patuloy pa rin po at gagawin na lahat together with the PNP at administrative forces para maging mapayapa itong election na ito. Okay. With that, sir, maraming salamat po sa serbisyo nyo. Magandang gabi po at mabuhay po kayo, sir. God bless sa atin. Maraming salamat po, sir. Yes, sir. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Si Army Captain Makaksyon Kim Apitong, may mga information gin mas na baton pero subject to confirmation and validation. Aksyon Firing Line. May ma-preempt bala ang mga kaangay sini kag hindi na madayon pa pero ako kaysa doon di gid man niya maubos-ubos gid sang Philippine Army kag PNP sa pag-monitor ang kaangay sini kabalo ka may mga kandidato man niya nga nagahatag gid man pero hindi gid gusto nga magpabalo kay para man sa benepisyo man nila mo. Aksyon Firing Line. Pero maghalong lang gid kung nagabigay gid man kay base magkaladakpan matuod kag dumaog kamo ati disqualify man kamo gyapon kanugon sang inyo sini nga paghimakas. Aksyon Firing Line. Sige, Action Radio Philippine Standard Time las 7:33. Pagbalik naton karon dugay, ini alarming ini mo ang nagluntad dira sa Banwa sang Hinigaran. Duha ka barangay kagawad mga aksyon sinulod kagabi sang mga armado nga grupo kag ginapangita ang eleksyon
money. Action firing line. Ano giba na natabo sini mga kaaksyon, balik na to karon dugay-dugay i-plaster tani isa-isa. Action firing line. Tirantes pa naman ang tanan ginendorso. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama. Maayong gabi lang sa mga utod ta nga naga-monitor, Ana Sinoro, si Melvin Piniafiel, Bibi Gregorio, si John Rodolph Kadagat. Evening Sumbray, Lihog Tamyaw, maayong gabi sa pamilya Garcia kag tulog pamilya sa barangay Bagunawa, San Enrique, Pamati, Ginsubong. Salamat. Naga-monitor man Imbong Jocampo, Action Brian, nagainit na ginang politika sa Pinas balaan taginis Lunes ni husto. Si Mars Alonsabi sa tanan nga nagapanyapon sudan nila tinula nga manok. Mayong gabi kay Linda Naya Geneza Maki kag Hope sa Budugo. Kativer Christine Minies Villalubos, Junior Mainit Rihon, Manjo Arniho, Lilia Taton sa Gardenville, stay safe, God bless. Diding Alojamiento si Edilaus and Nana Isabel, Roming Estrabon, Hidalanga. Naga-monitor man sa Himamaylan City, Barangay Talaban. Ray Flores, Araman, Shane Anthony sa New Jersey, salamat gin. Balikan kong iban karon na, di ka maghalinda kay may lagko pakita mga balita. Alas 7:36. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Lapas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkain. Manamyaw kita na sa mga utod naton. Good evening, Action Bray, listeners and viewers of Action Firing Line. Religious denominations and affiliations played vital and crucial roles rules in the winning of losing of political parties or candidates. Its solid support could mean great victory, influence which already engraved in our cultural mainstream as a nation. Sige, salamat gid no. Ari pa isa. Maayong gabi, Action Bray. Mati lang kami di sa imo Barangay Mansablay, Isabela. Roding niya. Sige. Action Bray, para sa akon dako gid mabulig sa mga religious group kay kadamo sang ila sini nga mga sumulunod pareho sa Iglesia ni Cristo nga naga-endorso. Galing mabalano man ang pag-endorso nila, ginapili man nila kung sino to ang manugdaog para sureball man kuno ang ila gin-endorse ba? Action Firing Line. May gabi, Action Bray, dako gid bulig sa mga religious group amo na galing kon ang pare gani magmuno sang kandidato ginamulay. Pero ang iban nga religious group gani ga-endorse na gid, wala lang do okay lang. Nakakontra gid niya sa Katoliko. Ambot may takbalo. Action Firing Line. Sige, balikan kong iban karon subong nga gabi may bisita kita anay ha. Antes to sa aton nga balitaan black no. Oy, may gabi lang kay Marilo Travilla Catinoy naga-monitor. Si Madam Lani Tolentino man, Barangay 35. Ginagreet niya lang si baby Renz niya, si Tatay Crisanto Tolentino, Toto JP Rogin Salile, naga-monitor man. Si Trixibio Siyo Aramano, Christian Kabalan Ginia, Kasipong Kabalan gura. Barangay Manghanoy, Aramana. Naga-monitor man si Kurt Nathaniel de la Torre, no, sang Purok Duluna na Shinda Guba, Central Maaw, Bago City. Sige. Salamat gida. Last 8:01 na. Action Firing Line. Ginapulo pa abot na diya. May gina-contact kita sa material makaksyon be. Check ko kung available sila. Daligid lang. Sige. Okay, sige. May gasabat na. Sige. Last 8:01 na Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon na. Amo to gid mention ko bala sa mga religious group ni bala nga naga-endorse kay ang Iglesia ni Cristo sa Bugos nga Pilipinas 2.5
milyon man sila mo, no? Nga mga sumulunod, dako-dako man, no? Action firing line. Tigin-endorse nila sa pagka-presidente and vice-presidente ang grupo ni BBM kag Sara Duterte, ano? No? Amo na gin-endorso nila iya, no? So dako-dako man ay 2.5 million ang ila sining nga mga sumulunod sining Iglesia ni Cristo mga kaksyon. Galing kiti di ta man nagya po paktan kon sinugid sinulat to sang sumulunod nila sa kwan sa sulod sang bulothoan o kung sinong ginisyedan gito nila. Action firing line. Oo, kuha na, ulo endorso no? Pero may impact man na mga kaksyon. Sige, check naton sa linya abe ang alkalde dire sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Online sa firing line. Inform na siya guro ang yung staff din nagkuan sa ako. Nag-istorya sa ako ng nato ng staff niya. Amo nag-connect di sa ako, no? No. Sige, alang-alang siya. Action firing line. Sige. Babasa ko na liwat nga mensahe. May gabi action no Bray. Bisan anhon pa na sang endorso kon hindi man magbuto ang mga tawo, wala mangyapon. Ara na, ati sige aton sa aton nga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Bacolod City Mayor Bing Linardia. Mayor, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod, Section Brian. Action Brian, mayang gabi, na sa kay Action Dale. Tanan ka ba? Hindi, Action Boy, tanan na lang. Yes. Yes, sir. Kaya ko sa mall, tinagduwag ako. Ay, okay lang. Mayor, unahon ko lang ng isa lang nga pamangkot kay na daw inagurahan agad ang 350 million nga pasilidad dira sa BCC. Anong kaganapan gina Mayor sa mga visitors naton kag ano mga benefits nga makuha diri? Yes. Actually, ang concentrate namon kay ina ang natawag naton nga BCC, Bacolod City College Activity Center. No? Kay tungod nga tungod kita mo na nga inakurahan kay tungod nga at the same time in celebration sang pagka-ibrabanching ko na nga tuig 25 years na silver anniversary sang Bacolod City College. Kag considering nga nag-umpisa ang college sang pag-create namon sang 1997, 135 na estudyante. Subong ang ga-enroll 3,116. Wow. Plus pagid nga ang nami for pamatian nga ang nakagraduate sa Bacolod City College naglabot na 12,165. So, ang impact ya sa aton kung pamisaron mo gid in terms of nabuli kay pwede pag-conceptualize ko sa una that ni auto na ni Councilor Rene Navero sa Sanggunian Panlonsod ang tinutuyo sina para sa mga pigado na poor but deserving students. To make the story short, madamo na ang natabo sa Bacolod City College. Ang through the years, hindi lamang nga nakagradual ng 12,165, kundi nag-ir pa sang maayong ngalan para sa Bacolod City College kay nakapang-produkto na sa top notch share. Sa 2008, with Jason Asuelo, naglabot number 14 sa Bilog na Pilipinas, so mga 60,000 na nagwa-exam. Tapos ang 2016 naman, si Fatima Ofracio nag-number 9 sa Bilog na Pilipinas. Kag ang passing percentage sa education masyado kataas and 1,382 teachers ang naprodukto sa Bacolod City College. May ara na gani produkto sa City College nga nag-principal na sang sang eskwelahan. Kag ang isa sa produkto sa City College, chief of staff sang
opisina sa Philippine Statistics Authority sa Manila. Kaya of course, ang blogging na kinapabugal naton nga sa produkto na isa ka konsyal sa kay Councilor Israel Salanga, etc. etc. So, kanina, nalipay kami kay yung activity center, hindi man sa tikal, pero gusto ko makita niyo gate, no? Kung anong itsura ya. Kay ako yan, nakuman ko eh. That is a first in hindi lang sa Negros Island but sa bilog ng Western Visayas. Okay, air condition siya. Air condition kag ina alas 2, alas 3 among activity. So kayang-kaya. Oh. So ang isa pa sa punto action ko ayan. Na ini siya isa sa mahamban sa tikang towards making Bacolod City College a university, no? Kag amo nang isa ko kandom nga kon atagan ko oportunidad sa pumuluyo. Sigiwan ko pursue ang dalan pakadto nga mag-universidad ang Bacolod City College. So, ang activity center pwede din mapabugal sa Bacolod City College kay air condition kag katahom. It can fit more than 2,000 with shares nga 1,002 kag mga 900 or nga sa basketball court. So mag-computer plus pagit ang mga buildings kag mga classrooms nga para sa computer, sa technology kag sa business administration. So, I'm sure bugalon ang mga taga Bacolod City College. Pauti mayo gid. Damo ga pamangkot di kuno ni hamtang nga mayor nga campus gid. Oo, ining building ini. Oo. Ang lugar na butakan sa building, amo nang ang City Engineer's Office ang una. Ang nakita ko nga pwedeng purso ko gid na nagbulig pa siya ng Vice Mayor at ang mga konsyalis nagsuporta man sila sa akin. So, in terms of panununta 100 mga ang ina siya 350 million ang investment na. But it is worth it. Kasi pangabay ko ang mga manunodlo nga inanlan kay sa prinsipyo ba sa physical nga quotation nga to whoever much is given, much is expected. So, pinapangabay ko nga sinanan pataason pagit ang kalidad ng edukasyon sa Bacolod City College. Aha, mayo gid. Mayor, Sabado na ang pinaka anong tawag sini? Last dance ang inyo sini kampanya, ano? May 7. Okay. Ano gid ang mga kaganapan diri Mayor sa finale sang kampanya ninyo diri sa Bacolod? Ang importante kita sa tanan niya i-cover ina siya sa Action Radio. Ang amon nga grand rally or meeting di Abansi. Finale, ano? So, finale na siya. Ang damo aktibidades may 3:30 nga misa sa Cathedral. Kag mamarcha kami pakadto sa SM kay makadto sa Pope John Paul nga tower. So, gina-imbitar ko ang tanan. Of course, dala na ang mga pulahan. So, pisansin o lang kay makapatid sila sa amo. Kag ang amo niya rally, wala niya artista, wala niya banda. Kay concentrate kami niya sa amon niya platform of government. Plataforma. Hindi naman pag-imuon, hindi konserto or show or showbiz, kundi imuon na naman political rally, hindi niya showtime. So, sa kutob sang pwede, kina-imbitar niya makatog ito. No? Sa cathedral kag sa dito sa
sa likod ng SM bala, Ocean Fall. Aha. So, makonsentrar kami sa amon nga plataforma di gobyerno. Kag ang handong kag tinutuyo para sa aton nga mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. What So, time naibitar ko ilang tanan. What time gini mayor mag-umpisa gid kag ang pinaka-highlight sini mga anoras gid mayor? Ang coverage ng radyo kag hindi lamang kamo pwede ko mambalangalan sa ibang estasyon. Pwede na, Brian? Pwede man mayor no problem gid sa amon. So, ang tanan nga station nakuha namon no sa Grupo Progreso. Ang Radyo Bombo, ang RMN, ang DYRL, ang DYAF, na kontrata na namon na tanan. So, na-block off namon nga halin sa alas 6 ng gabi at sa alas 12 ng gabi, mabatian kami sa radyo ang Grupo Progreso. So, wala ko kabalo kung sa ang tiyak nga partido. So, kung magpareho kami nga tempo, ang mga radyo sa amon. May naga-chat sa ako no, balya wala artista ang Grupo Progreso kay ang mayor amo yang artista. Ba pwerte nga papapil sa imong mayor oh. Ako na pwedeng ina-introduction sa akon. So ano gina-expect? Kasi para niya sa para niya sa pumuluyo ang pagtipon tayo, hindi niya sa lingawan, hindi niya entertainment, hindi niya showtime. So makonsentrate kita sa pamolitikata, sa pang-imanwa, sa pang-gobyerno. So expectaro nila mayor all about the plataforma de gobyerno for Bacolod. Amo nang expectaro nila tanan. Yes. Yeah, kami balikan ta si Mayor Liwat Abe. Action Firing Line. Las 8:14 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon ano. Ari naman ang basta gani ga-interview ko di gani, ga-interview lang ko na. Baw, ining mga utod tabla daw hindi gi kamo kaintindi bala sa obra sang media mo. Mayor, utod kita balik sa imo mayor. Ako gani kay madalagdaman lisensya na ko di kay matamat na sula kasi may katutuan pa ko. Rally pa kami. Sige, gamay mala ni Mayor. Lastly, Mayor, ang imo na lang ikwana, ang imo na lang panawagan sa Bacolod no. Whatever you need, Last 8:14. Hello. Sige Mayor, lastly imo sining pagpangagda sa Bacolod non. Go ahead Mayor. Yeah, so that's get you make a selfie. Okay. Okay. Thank you. Sige, Action Brian. Yes. Pamagi sa inyong stasyon, gina-imbitar ko ang tanan-tanan, no? Labot, of course, ang mga pulahan, ginaya. Pero, ang publiko gina-imbitar namon sa rally, alas 6 ng gabi, hasta mag-alas 12 ng gabi. Kag-ara kami covered by Action Radio, halin alas 6 at tagid alas 12. Sige. Salamat sa mga serbisyo, Mayor. Yes. Thank you, Git. Thank you. Mayang gabi. Action Brian Borden. Action Firing Line. Las 8:16 Action Radio Philippine Standard Time sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon. Sige. Amo to si Mayor being Leonardia, no? Porting singkianay sa busok politika dis Bacolod mo. Action hence naga-open pa ng phone. Kondo gasulod po ng higong niya. Basi pwede ma-close lang. Okay. Action Firing Line. Okay na, nagtawhay na. Sige, ano? Ang naga-chat di bala sa akon, naga-interview lang ko diya. Kabudlay nga mga tao ni mo, amo ning mabudlay gid mo. Ga-interview lang ko di. Why ko diya pakialam kung sino madang mayor nyo? Why ko ya labot? Action Firing Line. In fact, butante ko ya kaniya sang Don Salvador Benedicto na abi, before ka mo mag-comment sa Anchor, panilag man ka mo anong trabaho sa Anchor. Hindi ko diya bayaran.
Way ko di may 5, may ginabaton kung interview ko di kay Mayor Bing Oh. Kay basi pasira ko di Black Ronhaw. Oh. Trabaho lang niya ga interview lang ko di please lang. Magtuntuon man kamuda. Palihog lang i-spare nyo ako iya sa mga himo-himo nyo nga istorya da ha. Action firing line. Kay pangabuhi niyang ako niya ang ginaswilduhan kami diya sang amon nga trabaho. Naswilduhan kami sang station amon, no? Sang amon manager diri. I'm sorry gid kung kisa ginasaparta kamo, ginapintindi ta lang kamo Hindi ko ya akig. Ginapintindi ko lang kamo nga way ko ya labot kung sino mga politiko nga ginaistorya ko di. Action firing line. Last 8:17 na. May garosin nyo pa imnon ta kamo sang My TC kag Zanton Plus Herbal. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Lapas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay. Kung isa do kinanglan taman pintindihon. Joey Monares, mga kaaksyon naga-monitor man. Salamat gid si Jirel Gadudo, si Merly Gonzaga, and thank you gid si Tupi Kibrar. Perdido na mo. Konsuya sila abi nila konsyaba naman. Losers na ang react. Homa Lumina Araman, si John Serna, salamat gid. Naga-monitor man. Si Sulis Mano Ryan B. Fight di niya kinanlanon sa Bacolod non nadalan artista. Grand Rally, diri taya sa Grand Rally na mahimuon nga investor ang ginadala sa Bacolod City. Sige, salamat gid. Las 8:34 na. Sang kagabi mga kaaksyon, gin ka kibot sining duha ka mga barangay kagawad, no? Duha ka mga barangay kagawad dira sa Banwa sang Hinigaran, no? Ining pagsulod sa ila sining mga puloy-an sang mga armado nga mga personalidad, no? Way nila mahambal di kon pilagin kabilog. Ining mga barangay kagawad mga kaaksyon, amo Sanday Kagawad Marciano Dizon, 54 anyos, kag Jose, no? Froilan, legal ang edad, may asawa, tanan nagapuyo sa sitio San Manuel, Banwa sang Barangay 1, syudad o kon Banwa sang Hinigaran, mga kaaksyon. Sa investigation diri sang kapulisan, suno pa diri sa kay Police Captain Ryan Villasario, ang hepe diri sang Hinigaran PNP. Mga alas 10 kagabi sinulod ining puloy-an una ni Dizon, kag ini siya ang gintayaan sang armas luthang, kag ginapangita ang kwarta sa sulod sang puloyan. Kwarta ang tawag diri, kwarta sa eleksyon, no? Tiwala sila may makuha didto, ang ginhimo sining nasambit nga grupo, ginkuha nila ang 5 ka mga cellular phones sang pamilya Dizon, mga kaaksyon. Ginsulod man nila ang puloy-an ni Froilan, kag ang kwarta man ginapangita. Tiwala sila sang may nakuha dito suno pa sa kapulisan, no? Una ganing investigation sang pulis sa mga standby to sa gwa sang ining mga puluyan, nagpalayag pa nga may buy-bust, posible may buy-bust operation. Pero wala man sang coordination, wala man information sa kapulisan nga may buy-bust sa nasambit nga lugar. Kaya once may buy-bust, abing nga iban nga agency sang PNP naton or
For example, may bypass bing pideya. Oo, sa sina nga lugar, ga-coordinate gina sila sa pulis kag Philippine Army da kay para dugang nga pwersa sa ila sini nga bypass operation. So no, sa inigaran PNP sa waay isang bypass diri. Kag wala man sang tawo nga may nadakpan abi kung may bypass ginman. So, suno diri sa hepe ining si Dison kag si Froilan ti mga supporters giba ni Mayor Jose Nadi Arcillo. Pero hindi pa diri mapatod sang pulis kon may halo politika gid bala ini, no? Ang pagsulod sining mga suspitsado, mga kakson. Hindi pa nila ma-conclude abi nga pamulitika gid ni ano nga sitwasyon. Nakasakay pa ini sa van kag pick up ang mga suspect nga nakatabon ang ila sinitag sa tagsa ka mga nawong may nakabunet ini sila. Ti kabalo naman kita nga si Mayor Nadi Arcillo may inkwentro na damo sa pagka-alkalde subong, no? Kagang inkwentro niya sinadira asawa sang isa man ka miyembro sang PNP, no? Daw sa Criminal Investigation and Detection Group nga didto na assign sa iban o kon sa central office mismo. Ti daw may mga polopetisyon para dagani mo. Pero hindi man naton mahambal nga may politika gito kay base bala we don't know kung anong sitwasyon. Ti padayon pa ang pag-imbestigar sang kapulisan angot sini mga kakson. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Ari ang pulis makaksyon sa aton sining interview. Tutukan natin since that ang ginakuha nila isang sila reports looking for money. Apo na ginanohan natin nga robbery ang ila ginanohan. Pero sa other side naman, hambal naman ni Gagawan nga ang ginapangitaw nila isang election money. So allegedly man ni Gagawan. So amo na ginanohan man natin nga angle. Amo na ang ginano natin nga anuhan. But as of now, under investigation pa natin kung ano gid ang motibo sini nga mga armed group. Bali sir, mga paghambal kita armed group, siyempre ano kwan, may armas kita ng taranis sila. Armas sila, oo. Ginipang tiunan nila sa ano. Lagbas, short arm. Short arm ang inadala nila. I see. Sir, ining duha ka mga barangay kagawad, anong ila background sila sir? Skon politika ang paghambalan? Sa political, no, ang duha ni kagawad, ano ni sa mga tao ni sila ni Mayor Jose Nadi Arcillo. Okay. So ano sir, feeling nila may suspitso sila parte sa politika? Under investigation natin sa political ano ba ini nga ano or purely robbery. So hindi pa natin as of now, hindi pa natin mahambal nga political or election related incident. Would like man makahambal nga man election related incident paano natin maano. So as of now, so gathered kita informations kaga other evidence nga masabi natin or mahambal natin nga it is election related. Kay budlay man nga pasibangod ka sa iban nga mga candidates about this di ba? Ano sila? Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Amanang palayag sang kapulisan or polis dira sa Banwa sang Hinigaran. Bauting ato na naman diri tani hasta nga magtapos ining eleksyon. Tawhay lang way isang madinuguon bla nga hitabo kay ti kabudlay na sina. Aksyon Firing Line. Puro eleksyon lang na yang aton iya, no? Galing kay ti kon palangabuhian mo sa politika, daw mangin matay gid man ang iban di ba? Aksyon Firing Line. Mangin matay gini mga supporters lang ina pang nagapapili mismo nga mga kandidato. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Sige, pagbalik naton karon dungagan ta aton sini nga mga balitaan pero ginendorso naton sa inyo ang Life Extension Vitamin D. Desisyon 2022.
ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, punan ng mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon.
ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto. May gabi lang kay Mr. Michael John Season, gina-greet siya lang kuno. Happy listening to all ARBFC and to all the Stock Basketball Club from Porok Brotherhood, Barangay Sumag, Bacolod City. Action Firing Line. Si Rona Trava, rehida na monitor man sa aton sining pagpangalagad. Evening action na Bry, para sa akon ang religious group, ang iban na endorse na sila. Para kon magdaog, kundi lapit man sila sa mga politiko. Action Firing Line. Ang religious group Action Bry, may gabilan na sa imo. Ang gina-endorso nila do amo man ang laban-laban na daan nga madaog. Kay para sigurado gid sila ya nga ti pihogid kunuhay ang gin-endorso nila. Action Firing Line. Andi gapanilag man na sila mo. Gapamatguan man na sila gapang sisa man na sila, no? Tod, no? Mag-endorse sila, inabalang mga kuwan na lang, mga habil-habil nga mga inadlaw, no? Di ko isa na manudahan man tod nga, sinugid ang manugdaog man, bidito tabi sa mga manugdaog, dyan mismo nang i-endorse ta para daw ang kuwan daogid lang. Nami pa tani bulyada. No? May gabi kinanay Ana Sinoro. Sige, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morgan, nagapasalamat gid maghilibati kita buwasa sa amuman gihapon nga istasyon kag oras mga ka-aksyon. No? Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless.